Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayroon ka naman sa aton ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today is Wednesday, Miyerkules kita karon nga adlaw petsa 12 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga Miyerkules karon nga bulan sang paghigugma. Bulan sang ginatawag tagipusoon bangod sa palabuton ng Biyernes ang date sang kalabanan sa Valentine's Day. Aksyon Hotline. With Aksyon Henry Spolgar sa technical side, backup naton karon nga aga si Aksyon JM Baikin na manging kabulog man naton si Aksyon ang Defensor. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ako naman Aksyon Tayhopon checking in. Tob-tob kita sa takna alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Good morning! Thank you, kids, sa mag-aksyon natin nga nag-monitor via online. Sa Facebook kag sa YouTube nga nag-monitor every morning. Kag sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, thank you so much sa inyo sining nga suporta. Kag subong man sa mga nag-monitor on air. Dira sa ilang mga transistor radio, mga monitor sa salakyan, mga karaoke nga talagko sa mga merkado, kag sa pinapagid ka mga pampublikong mga lugar, thank you so much sa inyo sini pagpamati. Sa aton sini nga mga ka-aksyon nga sa ilatag sa mga puluyan, how do you do? Aga pang kalabanan nagbugtaw, bangod temprano pa, ang nagdulong sang kabataan sa eskwelahan. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagan. May available kita dira nga chatroom nga pwede padalan sa inyong mga mensahe. Sa Facebook, pwede ninyo ipadalay na. Dira sa chatroom, amo man sa YouTube, kay para aton mabasahan. Kung wala ka naman internet connection, wala ka Facebook account, worry no more. Pwede makapadala diri sa aton sini nga text hotline. Ang inuhimo ni padala lang pagi sa mensahe nyo. May cellphone ka dira, piso lang. Ang kapital niya, 0938-225-5017. Muna nga ito sa nga text hotline. Aksyon Hotline. Again, sulito naton
225-5017 sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, oy update kita karon sa nagalala kag sining mainit nga issue sang plano sa Malacañang, no? Abrogation sang VFA Visiting Forces Agreement sa tunga sang pungsod Pilipinas kag pungsod Amerika. Aksyon Hotline. Siling mo daw kadalom sinikag daw kabudlay hangpon sang ordinaryo nga mga pumuluyo, pero mas maayo kon aton ini nga maistoryan karon nga aga na no mga implikasyon nga pwede idulot sini, partikular na sa aton nga mga ordinaryo nga pumuluyo. No kay para sa aton niya huwae taban gapaminsar kita ti anong tara karon kay daw nagumpisa ining issue di bangod kay Senador Bato de la Rosa, no? Nga igo mga talupangdan ang iya gali iya. Hindi na siya gali ka padulong dito sa pungsod Amerika. Amo tong rason ngati naglain buot siya kag nag-react ba ng Pangulo naton. Pero ano gid ang madalom sini? Ano ka-importante ang Visiting Forces Agreement nga ginlagdaan sang pungsod Pilipinas kag pungsod Amerika? Ini bala para lamang sa mga military exercises ang relasyon sa tunga sang Amerika kag sumungman Pilipinas. Nasa madugay na nga panahon nga nangin kaalyado naton. Ti subong niya silang sa Malacañang dundi amone, no, ang inyong ginahimo ari ay dulaon ta lang na ang VFA agreement o Visiting Forces Agreement la dulaon ta lang ni tinanong matabo sini nanong mga implikasyon. Aksyon Hotline. Storyahan ta na karon dugay diri sa aton nga pagpangalagad at the same time may mga update man kita na parte sa INCOVI. No, ang latest diri sa aton sa Bacolod tapos ng press con today. May press con sila subong Yado Jandale, Aksyon Dale. May araw sila press con si Dr. Tan kaina. Kay maki-update kita hindi pala may later kuno sila mapapreskon. Abi ko ganito, kompleto na nga na-release o napagwa bala kay isa na lang ang nabilin sa aton din, no? Jake, no? Aksyon Dale, no? Isa na lang nabilin. Pero i-check ko lang kay may mga report nga daw na may mga ginamonitor pa or persons under monitoring, hindi pa makonsider nga patient under investigation, no? Pero hopefully nga Bacolod tani madula na lang ni tanan, no? Nga mga reported may ara sang INCOVI, no? INCOVI. Agod nga hindi man maapektuhan ang daily activities, may mga program sa mga fiestaho nga naapektuhan bangod nga ti sa isyu sang pamahog dala sining novel coronavirus. Aksyon Hotline. Na isa na sa mga istoryahan naton ma-update karon kag plus ang latest nga aksyon na ginimo sa police station number 2. No, grabe kahapon may gintikma sila nga isa ka persona sa station number 2 ay nagatempa nagbato pa sa aton kapulisano. Aksyon Hotline. Mayon na lang kay wala sang napilasan, mayon na lang kay at least wala sa nasalabat. Apisar nga may linok panay nga natabo. Aksyon Hotline. Alas 8:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Padayon diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Unahon ko lang guro palihog ko lang ko na sa imo to si Sir Frank Carbon. Basi tawgan ta lang no kay na-schedule naman naton siya no for interview. Kaya unahon ko lang bla ining parte sa Visiting Forces Agreement nga luwas abi sa isyu sang ang ABS-CBN pagkaronan ko niho kay do ka ini dalom maning klase ko ano ining parte sa ABS-CBN na ang akig sang presidente ang kaakig sang presidente hindi hamak sa ni Aksyon Dale mo ikaw kaling partner ko subong tingala ko si Aksyon ang ginachat ko kay nando
ari ay ang party sa ABS-CBN pakaronan ko na. No, kaya hindi ma-renew ang ila prangkisa, tidamo subong mga empleyado gareklamo kay mawadaan palangabuhian. Ha? Damo sang mga artista kag mga empleyado nga mawadaan obra, din kay mo kita tod sa malawig nga tiyempo ga expect ka pangati may mga benefits nga ginahatag sa imo, and then bangon nga may aras ang gina-question, kag bangon may mga allegation against siya sa ABS-CBN management. Muna nga rason nga ginabantayan subong kung wala marinyo pa sila kung hindi, pero sige ko ng operation nila apisan nga pending for approval or pending pa for discussion ang ila renewal, no? Nga ginatrabaho. Pero diri kita anay, ano bala ini ang Visiting Forces Agreement sa tunga sang pungsod Pilipinas kag Amerika? Now, the Philippine-United States Visiting Forces Agreement, isa ini ka bilateral. Meaning when you say bilateral, ginkasugtan sang duha ka mga nasyon, nga mo ni ang Amerika kag pungsod Pilipinas. May nagakonsist ina sang duha ka separado. May mga dokumento ang kada sining kapungsuran. Ang una diri nga or ini nga mga dokumento kagin kasugtan part ini sang estado o kon anangin kabahin ini sang Visiting Forces Agreement version sa status sang Forces Agreement nga mo nang rason nga ang pungsod Amerika may mga tropa nga kano nga ari diri nga ilabot sa mga ginahimo nilang military exercises. May mga activities pa nga likom sa aton, may mga ginapadala pa iyang mga CIA personnel diri mo. Kabalo ka naman ng Amerika, madalom niya ang klase nasyon, no? Madalom ini nga klase nasyon. Now, ang agreement sometimes May 27, 1999 may mga pagratifika ini nga ginimo apang subong February 11, siling sa Malacanang, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, i-terminate ni, no? Untaton na niya. Diya kayo duway man ni sa mabulig sa aton niya do tinunto siling niya, mga senador ta mismo do hindi niya makakadto sa inyo. Da, may mga question nga daw hindi maintindihan. Amo ganitong ginalinan kay senador ba to, no? Pero hindi tayo na makapadalong we need to discuss more kay limited lang ang time ta. Pero ano ini ka-importante? Now, hindi yun tayo because ini siya ma-implikasyon once and for all para sa pangkabilugan may-ari ini no, sa implikasyon gidman. Take note nga ang Amerika yung pangita ni makalyado nila diri sa aton since nga ang isa sa mga mabaskong kompetitor niya halin sa negosyo kag sa pangita sang kalyado diri sa Asian countries amo ning pungsod China mo. Now, teng Pilipinas isa ini sa makalyado malapit sa Amerika sadto pa. Tisubong iya bangon nga presidente ta tindi iya magpaperde si ilaning anya kontrolahon ta sa madalagko ning mga nasyon man. Pero anong epekto sini? Like for example, sa nagkalain-lain nga mga stakeholders. Ang business sector, anong paglantaw na ni? No, hindi ta makapadalom gid siling kunang inang malawing nga diskusyon. Because, tingin ang lanon taning tiyempo nga ma-plastar, ma-lay down tagid kung ano ining Visiting Forces Agreement, nano gid ang pinaka-purpose sini. Pero anong implikasyon sini man, kaging epekto? Online sa Hotline. Joining us this morning is the Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, good morning. Art na yung aga. Now, halin sa coronavirus, kaniligad ito na istoryahan ta, mga party health. This time, kadto ko ang Visiting Forces Agreement between America and the Philippines. Sir Frank, although sa nasiling ko na
I don't know kung anong implications ini sa aton hanay sa mga negosyante. After nga ting presidente, ta siling niya, o kanon tanan ni, dulaon tanan ni guro, kaya why man isang kayuan madulot sa aton sa Pilipinas. Anong thought mo din, sir? Okay. Let's talk on the business side of this, no? Kay hindi mo ni siya mabuka versus just military side at the business side. Okay. Ang number one, kung export kita ang Pilipinas, ang iyang mga goods na gina-export, ang isa sa pinako, kung hindi pinakadako, Amerika, Japon, and Hapon. Ang China, I think number 3, number 4, gamay pa itong atong ginano. In short, dito tagapadala sang aton ng mga goods, no? Pinabaligya ka to, oo, siguro na tagaan ka na special concession nila, no? Kaya balaan mo kung local lang ita, though ang negosyo mahinay, so ga-export kita sa Amerika, which is ako na nation, kag ang Hapon, muna sila, no? That's number one. Ikadua, ang Amerika, sila ni ang malinoy, silang dako ang contribute sa IMF World Bank na ginautangan ta. Yes. Barato nga loan, kan partly may grant pa na. Namo na yung World Bank sa aton loan. Kan tawag paging nga grant, no? Na libre lang. So, assist ang mga developing countries. In fact, ang aton probinsya, isa sang pinagadako nga may World Bank na mga assistance sa mga dalan tablang ginaubra, no? Dako na siya. So, Amerika na to ang maninoy siya na itong dako nga contributor. In fact, kung mabarato ang amon loan sa bangko, subong, aral na kami sa 5.5, 6% a year. Taman ka barato, subong. Okay. Ang isa siya na gadako nga kwarta, ang halin na sa overseas development assistance, which is World Bank that contribute sa Aliban Pagin. Okay. So, amo lagi sa negosyo. Okay. As I said, the military side, business side, hindi mo manggindi mga kwan. Kaya mo lang na kaysa balo ko naman, si Trump na daan, sunggudan, 14. No? Kita mo to tapos ang iya nga impeachment, tanan nga tao yung na-testify against siya. Agin tayo na. Oo. Perting na niya presidente sa Amerika. Oo. So, in short, siya daw sa mga kwan. So, dinalantaw, sino mido, hindi mido yate. Amo nang aton na kwan, nga ginalantaw na mo. Basi bla mabuin-buina ng mga assistance na padaray din sa Pilipinas. Kaya siguro tinalantaw na sa atong presidente nga konduinan niya si kadto kita sa China no? China. Oo, dito naman itong mga bulig China. Galing din China to makuga-kurod man subong Manila. In fact, kung nagbarato ang fuel, sige traho, guro, notice mo, Art. No? Barato kayo, tag 38 na, lubay pa ng 37 na lang siya, so nga simana. Tungkol kay ang China, dako siyang buwin sa niya import, why demand? Tungkol sa niya factory, ito inang hobby, Wuhan na, munang tawag na, factory of the world na da. So, nag-slow down man sila, so ilang demand na. That's why, siya do kaparato subong sa fuel, kay why siya, things like that. Siya, ang China, ang China, ba slow down mo na siguro, sige concern sa kwarta. Mga things like that, no? So, amo nang nalantaw namon ang assistance, financial, and other things. Kagbase mga importation na to, kasi hugtun-hugtun man doon tayo, butangan magkadugang na tarif, pero wala sa away nila sa China, sa Amerika, tarif-tarif. Gamay pa nga hindi na natamo, kasi gamay man kaya kayo. Kung sa paglantaw niya, doon lang ng mga subay na. Hindi lang napikto sa ito. Pero dapat bala, do you think ibutang ni sa proper perspective sa aton mga opisyalis sa gobyerno, particular sa national, agod nga hindi lang abi ang ila kaakig ni President Duterte and the rest sang makopdanan niya dira sa nga member kalyado sa Senado niya nga daw naglain ang buot nila bago natabo kay Senador Bato de la Rosa. Do you think dapat i-reconsider ini sir ang tikang ginahimo karon sa government naton? Amo na subong katabo. That's why na
may tatlo kita ka branch ng department, ara ang executive, ara ang presidente, may legislative, ara ang congress, agkuan. Isubong, ang payo-payo sa presidente, mahinay-hinay lang, is ang atong kongreso. Niya dali lang reviewon ka ni Ana, ikano mga implications na. Baka mo ba na siguro? No? Okay. So in short, may ara pa man gasling hindi magpanasyon na. So reviewon ka ni. So munang tawag na check and balance ang atong pang-gobyerno. So ang Senate subong, they're doing their part, they're being trying to check sa view sa presidente, kag ginabalansi yaman, no? What is good for the country, oo. Kaya naman what is good nun sa piyak. So, willing in the welfare. Which is, amo na subong katamo. So, I think very good na ang Kongreso their function as the check and balance ng aton executive branch. So, Yes, sir. Because no less than the Senate President, nagkambal, no? Si Soto, si Ringyati, we need to reconsider, we need to review, reconsider the stance ng aton President Kinimo, singa dapat ang senators na tapuson tani ang pag-review sa BFA, and we will make recommendation as stated sa sining resolution 312 nga ginpass last Monday night. Hopefully tani ma-settle ini ma-patch up ini once and for all. Kay siling ko, sir, hindi lang business implication or business aspect ang inalantaw ko di. Ang isa pagid ang employment kag ang mga nagatrabaho bla nga ato dito sa Amerika, siling ko basi ko maglingin ang ulo ni Trump, ni President Trump to, kag basi pati na, pang hilabtan niya kag papulion diri sa Pilipinas, siling ko ini dako gini nga problema naman nga lulukdohon sa pungsod. Tamo, Aksyon Hotline. isa ini ka mga ginalantaw nga, at least, i-review anay, thoroughly. Now, i-plaster anay sa insakto ng perspektibo. So, Frank, sorry, ginauto ng linya ta. ari ko balik ko. Yes, sir. So, do you think dapat palawigon anay sa gobyerno naton ang paminsaron lang kag i-studyohan mayon ni sir? Amo na ang ginabuhat subong sang aton Senado, Kongreso. Medyo ginadiliya nay para nga maikon sa amon pabla sa CBA, labor negotiation, cooling off period. Hindi kayo magpagato. Mainit ang ulo mo. Pabudlay kung mainit ulo mo, kasi hindi mo yambal mo. Gani man? Subong na ni nakabasa na ninyo, ang presidente, siling niya kung buligan niyo ko sa federalismo, may istorya ko sa ABS-CBN niya, kung buligan niyo ko i-endorse, basi i-consider kung inyong renewal sa franchise niyo, no? Tuod no. Isa pa na. Kapati kasi na. Oo. Isa pa na. Siling kung may ara gali ariglo man, kung mabulig ang tagdong malahan sa ABS, gusto sa presidente. Oo. No, gayo lang siya. Muligin niyo ko sa federalism, siya ni kaamo ka dako nga pillar or poste sa akon nga pang-gobyerno, federalism. Muligan niyo ko kung istorya kita, ma-reconsider kita. Tika na sumilang lang, no? Ini ang calling off period ni Goro, medyo dealing tactics ng aton Senado, Kongreso, istabla na ang presidente, magbugnaw-bugnaw ulo yan. Kaya subong, medyo mainit-init, kamudlay argyo o magdebate ka sa tao na 14 minutes sa ulo yate, nila hinay-hinay. Amo na matyan kung anay na soto, dilo, hinay-hinay yung talaga, pero di yung tanay niya. Kag tikabalok naman, ang presidente itong kaisa, mainito niya mo, no, inang kahat, bala ka presidenta, kadasig, bala himo sang desisyon. Kag basi, isa man ipamaging, ginapabatsyag naman sa Amerika, sa rin niya, hindi niyo kumiya pag daw baliwalaon ng diriya kay singalain niya subong nga leadership di. Dati kon man isa man sang daw negotiating tactics. Medyo negotiating tactics kasi may ginapangayo man sa Amerika. Bidugon ko ganyan yung mga bulig sa mo na na tiluwag-tiluwag yun. Tiling niya, okay man ang VFA na, pwede ito man na idulaon tang issue sa abrogation na, pero niya bibuligay niyo ko dahil nalo ka mo yama tanga-tanga lang mo na
instead nga, base Senador, base instead of just visiting, na hindi nyo kami hindi padalaan bago nga aeroplano, Na. no? Bago nga barko, bago nga tangkiligira, bago nga armas. Nga Russia, ya kamoy daw lang. So, hopefully. Kaya modernization ganit lang mo ang ilang na naton nga military. No? Okay, hopefully nga mag-down niya, no? Kag ang bottom line sini nga inang insakto lang nga desisyon nga hindi man mabutang sa alang-alang ang pungsod naton sa ekonomiya, ang aton sini nga ang aton man pungsod kon party preparasyon sa giyarang at ang Amerika isa sa makalyado nga ginasaligan taman nga hindi tabla pag hilabtan sa iban nga mga nasyon. Hopefully ma-patch up in the coming days, Sir Frank. Yes, siguro. Simple lang siguro. Wala daw subong guro calling off period kay Mayo kay daw ang aton nga mga senador, si Senate President Soto daw nakita ini siguro siya dali lang pabugnawon ta na yan sa mga suglanon liwat daw mainit ang mga ulo sa tanan. Yes. So hopefully man kay wala abot nga daan may mga inkobi pang daan kitang ma-issues Pilipinas di nga nukbudlay. Oo. Damo mo nga, no? Medyo tanan, medyo tense, medyo stress, medyo Kag siling ko sir, kundri lang kita mag-focus, siling ko base ang 2020, nga mo ning nabilin mo than 2 years lang nabilin sang pagpangalagad sa Pangulo, tas siling ko base, diri na lang siya magtiyog, ang mga maayong programa, ang ginatarget niya by 2020 and the rest sang niya administration, base siling ko hindi na ma-implement, balati useless. That's why nga daw kalipay kami nga ang atong Senado nakita ini, no? Nagpalawig pa minsan na niya dali lang. Inayon, pa-reviewon pa niya na. You know, balo ka naman sa review. It could take a year or two. Okay. Review mo. Gani man. So anyway, Sir Frank, thank you so much for the time. Good morning sa imo. Sige man, salamat man. Aksyon Hotline. Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Now, ti sa ordinaryo nga tao daw ay malang niya, no? Pero sa aton nga hand-to-mouth combat, abi, mga tao nga ara sa mga far-flung areas, hindi mga nikinsindi niya, ti ano yung labot namon sa Visiting Forces Agreement, ano yung labot namon di kay survival, malang ganing pangabuhi, namon di gani kami patiyag sa basic services, nga gina-expect namon sa gobyerno, ti bala ka mo da, nanong himuon nyo sa BFA nga na, ti galing kay sa pangkabilugan, somehow, may aragid sang epekto ini. Nga mo nang aton worry da, nga siling ko dapat butang sa insaktong perspektibo, tunan mayo sa aton mga senador, kung ano ang aton tikang himuon, bala nga inang makonsider, tangat hindi man dali-dali, di mabutang sa sitwasyon nga maalangan kita yang mga Pinoy. Kaya mo itong ambali, Sir Frank Carbon, take note that ang Pilipinas nagapinanghulam, no, sa World Bank, nagapinanghulam sa nagapinanghulam kita parang may mga loan kita, no, parang gamiton sa pungsod sa mga programa kag proyekto. Bangod gating Pilipinas, nagpirma magkita sa Uruguay round sa ginatawag sa idalom sang General Agreement on Tariff and Trade sa World Trade Organization nga nangin part ang Pilipinas. As a matter of fact, sina nga time ti si then President Gloria Arroyo paman gani ang nagkuan sila, nagrepresent para sa Pilipinas. Nga nagpirma sila. Ti may mga implikasyon ini. Kay siling ni Sir Frank Carbon, ang ginawlaman na, mga World Bank na, di ang isa sang dako na nga nag-invest na nagabutang sang kwarta, da mo ning Amerika ho. Nga nagapaulam nga may gamay lamang porsyento, kung mag-utang ang mga nasyon nga nagalakip sa Pilipinas, di amo na ang isa sang ginakabalakanta. No? Nga sa, at the end of the day, tani hindi man mabutang sa lang-alang, no? ang relasyon sa Amerika kag Pilipinas kag sa iban nga mga kapungsuran. Sa tuod lang, kita nyo mga survey nga nagapakita nga bisan nano ang
ginahimo nga paglapit sang relasyon sa aton mga national official sa China, damo gyapon yang naga-green light o damo gyapon yang daw mga Pinoy nga gusto nila lapit kita gyapon sa Amerika. Kung papilion sila, damo gyapon mga Pinoy ang gusto magtinero, magtrabaho o kung mag-star sa Amerika compare sa pungsod China. Kita niyo na. Morning lang sa kay Crisanto Orbista. Tami ako tanan nga taga Masaling, Kawayan, kag happy birthday sa Brad Culi Orbista. Salamat gid. Oy, pariente guro ni Kapitan Orbista da singuna no sa ni Kapitan Orbista da sa may area sang Barangay Masaling. Good morning. Mary Grace Junior Fermin, good morning man. Carmen Reyes, good morning. Raymar Gania. Good morning Gerard, thank you. Jan Acosta, morning man. Gamonitor man si Aksyon Jan Sapio sa Aksyon Radio Iloilo, Jan Rolin Marfil, kag May Alib Haroda. Good morning, manggut ko tani, kung kabilugan ng brownout diri sa Bacolod, hasta sa oras mabalik ang kuryente, TY, di ng brownout subungan sa inyo daw. Rex Salgado, maing aga, pakitamyaw sa mga opisyales kag tripulante sang MV Darius, nakaangkla sa Paradip, India. Bokrayo, senyor, kamo sa Indian Ocean da, o sa nakaangkla gali sila, no? Nakadak sila. Damo kami taga Negros, more power, Rex Salgado, halong kamundra, mga Pinoy seafarers naton. Heaven, good morning, Sel Arcosiba Orsal, Jomari Pormentira. Good morning, Aksyon Art, monitor lang kami diri sa Minalbagan, Jerry Pilais, kay Nanay Nita kag Ginny Perez. Thank you so much. Araman si Ives Ilomba, good morning. Regards sa mga paryente naton. Basti Girhin, paring Basti, morning. Carmen Reyes, tama, Action Art, don't trust Chino. Soriano J.Ho, Ives Ilomba, Jovel Sedel, Sir Jovel, morning. Araman si Roger Lamason Baladay, Araman nga monitor Teresa Castri, Rex Ramos Jr., Sir Ben Tanatan sa Fivox, Sani Arnaldo Paladar sa Boy, morning. Bong Siastres Ilichicon, Ronald Ayan de Liomes Evidente, Sir Idfil Isparagusa Balibadlan, Sir Roger, Maninoy Roger Montalbo da, Jose Mungcal Torilla, good morning. Herna Pamplona, Las Piñas. Martin Gonzales, Araman si Jose Mungcal Torilla, Dr. Zifar Gerhard Kailian, si paring Erwin Salinas. Kumusta ka na pare? Sir Andy Delgado, sir, good morning, thank you. Nestor Escobido, good morning, Action Art Live, kami di sa Minuyan, sang baby ko, Savannah Escobido, kag sa family, Inosas. Kagamonitor man sa imo programa, God bless you and your program. Haraman si Cesar Lanaria, haraman si Nestor Escobido, Mels Benedicto, oy, taga-KBS na good morning. Si Madam Oyen Colmenares, Ariel Kayanan. Si Madam Oyen naman ng tiya ni Angel Locsin. Araman si Toto Eduardo Espilio Jr., May Honsay, Tita May, regards kay Tito Ying. Good morning. Paring Basti Gerin, good morning man. Nya-greet ko lang. Ako na ba, nga nag-celebrate siya niya 75th birthday. Jerry Green, thank you gid pare. Ayos happy birthday. Araman si Bowie Jolingo, Sir Dindong Guzman Severino, Mels Benedicto, nalawag ko na. Angel Rosia May Santillana, Ruben Logarta dira sa Pungsod Amerika. Sir, anong lantaw mo sini? Okay daw lain ang huni sa aton Presidente Pilipinas Day. Thank you gina sa iban pagin nga naga-monitor. Dugangan ta ini karon dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
pagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa
sa gihapon kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na. Pagkaronan ko rin iba ninyo mga mensahe kagang maging padala ninyo nga text messages paagi sa atong text hotline. We have Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, ang Chief of Police ng Kabankalan City PNP. Online sa hotline. Online sa hotline. Unaon ko lang ni siya kay may drug personality ni siya to Aksyon dahil. I-check ko lang kay may natirwan dito sa Kabankalan City. Ano exactly natabo sini? Colonel, good morning. Si Aksyon Art diri sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanan nga nagapamating sa Aksyon Radio. Salamat, kid. Ma'am, tell us, ano ini man, may ara dira sang operation o kung paano ini, ano nang tabo sining sa subject nga allegedly na patay na tiruhan? Oo, bali kagabi, mga 8:30 in the evening, samtang nag-conduct kami sa among formation for the accounting of personnel, nakabatikan sa lupok. Kag dito, may report kami nga nabaton, nga may natiruhan nga nagapangalan kay John Paul Artisano. So automatic ang atong investigator kang alert. Bali kami nag-proceed kami sa area. Okay. Dito na-confirm namon nga may ara gid man tiniruhay. So ang natabo sini earlier mga 6:45 si John Paul Artisano, amo ni siya ang aton nga biktima. Okay. Nagkadto siya sa magulang niya kag nangayo siya sa kwarta kung nainom siya kuno. So gintagaan siya sa magulang niya tang 50 pesos. So nagkadto ni siya sa sa Changi ni Ed Marie Ortilla, dito nagnominom siya. Kag may mga upod na ni siya kuno kay nagapakadlaw-kadlaw ni siya. Okay. So may nagpalapit nga taho kag automatic din zero ni siya sa likod bali sa tingkoy. Kag nag-exit ang bala sa sa left portion sa iyang aguya. Oh, okay. So padala natin siya sa hospital, automatic din punaw nga DOA ang aton nga biktima. So, klaro ho naton, this is not a police operation but there was a shooting incident kinatabo. Yes. Shooting okay. incident hindi sa police operation. Okay. So, bali, sino may ara na kita natumod nga possibly responsible sa sining nagluntad nga krimen, madam? Yes. May ara kita suspect, kag may ara kita nga witnesses, pero pasensya gid kay as of the moment we cannot divulge the identity of the suspect kay basi na jeopardize ang aton operation kay until now ginapangita pa siya naton mo halin pa kagabi. Okay. So, bali, anong armas yung gamit ni siya, ma'am? 45 caliber. 45 caliber pistol. No, bali, in short range, lapit ining pagtiro kay Artisano? Lapit lang. Kaya kung ko siya, ginpalapitan na siya kag din tiro. Oho. Dason, on foot lang nga nalagyo ni ang suspect kung nagbiya sa lugar or may ginsakyan man nga getaway vehicle niya? Bali, kay kung tanahon natin ang lugar, dira sa barangay 2, makitid ang mga dalan da, iskinita lang. Okay. So, ang aton suspect, nagdalagan lang siya pagbuwa sa area. So, possibly old grudge. Ano ang motive ng ginalantaw natin diri, ma'am? As of the moment, under investigation pang aton case, hindi pa natin ma-identify kung ano ang motive kung nga naubran ni sa aton nga suspect sa biktima. So, bali pila kalupok ang nabatian ko nila? Isa lang. Isa lang gid kalupok. Isa lang kalupok, isa man lang Kapilas. cartridge naton nga na recover sa crime scene. Ma'am, ining si Artisano, since nga na-mention naton nga daw drug personality, ano ni siya ang record ninyo daw? Ano ni siya ang personalidad niya sa Kabangkalanda? Surrenderer siya, pero wala na siya ka-agidalness. Nag-surrender siya sa tukhang operation? Yes. Okay, so after sad to, why man ni siya silingan na operate siya ng dakpan siya, no? Wala na, it's because nga hindi man siya permanente sa lugar kung nagpagtuman siya sa Bacolod, kung sabihin mo siya nga lugar, kung sabihin mo siya sa Kabankalan. So, that night, natabuan nga rin siya. I see. So anyway, ma'am, manawag lang kami sa imo para sa update sini, at least ang kapulisan sa Kabankalan tingwa gid nga masulbar no ining nagluntad nga krimen. Yes. Aha.
Lieutenant Colonel Meros Pico, ma'am, salamat gid sa imo sining nga time sa pag-update kag unless kung may ara ka mensahe para sa taga Kamangkalan City. Ang natabo kagabi is nagapakita nga ang mga taga-Kamangkalan nag-iisa when it comes sa pagsolbar ng krimen nagapa-operar. As a matter of fact, may ara na closely nga file nato ng kaso kay we have identified witnesses. Kabay nga ang ining suporta sa mga Kabangkalanon magpadayon kay amo ni siya ang rason ko nga matawhay ang Kabangkalan. Okay. Sige. On that note, ma'am, salamat gid. God bless sa imo and good morning. Salamat. Okay, ang hepe sang Kabangkalan City PNP, Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Now, kung basahon na tunti, kilala naman Identify naman nila klain, sa litrato kita, kung gapungko lang siya, sa DI lang siya sa pulungkuan, Aksyon Day, luwag siya kalin, gao ba pabayo, gali ng victim ni, mako mo targeton, tiron, kay mo stingkoy, lapos sa guyamo, tiano, pag why na dyan, saing, nga bangon ka pa, kay T-45 caliber pistol ang gingamit. Ano ang madalong nga motibo sa krimen? Na-identify na siyang pulis, pero hindi man sila gusto nga ma-jeopardize ang ila investigation ti siling diri sang aton kapulisan, i-try nila nga mapasaka ang kaso, batok sa sining persona, ti grabe gurong kakig sini, nga ang in short range o in close range, lapit ang pagtiro. Ako may gong stingkoy lapos guyamo. Aksyon Hotline. Sakit mano, pero ang Kamangkalan City PNP nagapaninguha gid nga masulbar na ining krimen. Gapasalamat gani si Lieutenant Colonel Mary Rose Pico sa cooperation sa public, sang publiko dira sa Kamangkalan City nga nagabulig gidatag information sa ila parte sa sining krimen. Aksyon Hotline. Alas 8:57 na, Kagawad Melchor Baro Carumbines, sang Kamangkalan, sang Hinubaan. Good morning and thank you for listening. Amuman kay paring John Acosta kag John Flora Mercurio, kay paring Basti Girhin, noliwat sa amay, happy 75th birthday. Halin ina sa imo bata, si paring Basti Girhin, sa kay Jerry Girhin, happy 75th birthday. Aksyon Hotline. Ayos, ari pang iba na maminsayo, kay paraway ko utang karon, basi magsulunggod ning iban lang hindi ta malawagan. Kay Tita, kay Chay Linda Suriano, bao Chay Linda, bohidlaw man ta si mo, dugay ka na way ka pauli ismulubulo ba? Aksyon Hotline. Good morning. Musta lang ko sa fiesta sa Mulubulo, kag kanduni ang Mulubulo do sa March pa. Pero ang kanduni tapos na yung kahapon, ang highlight kahapon so congratulations gid sa mga taga kanduni sa inyo sining kapiestahan, kay Ken Alonsagay, Alexandra isang Isirak Bacolod, ang aton sining counterpart sa FM station. Aksyon Hotline. Herna Pamplona Las Piñas, Morning Man, at si Vicky Zamora Fuentes. Siling niya, good morning sa tanan watching from Singapore. God bless you all. Thank you. Araman si Jennifer Saguban Papasin, Nunoy Tahonis, Lilia Taton, wala ka pa baloon taton ang tubig. Uy na, ini. Leog na tabian, nung tabo sa Gardenville, wala tubig, ang basiwa ka pamati. Basiwa, wala tubig sa Gardenville. Tawgan ta karon si Engineer Jenilyn Himura. Anong tabo ni Madamo? Nga may kunong tubig to? Aksyon Hotline. Maylin Didel Biliesa. Thank you, Gid, sa pag-monitor. Jas T. Lim. Joey Alegria. Niya Aksyon Art, good morning. Pag-greet lang sa mga Alegria family sa Kanduni kag Tumina, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Oy, thank you, Gid Joey, sa pag-monitor sa mga taga
kuandira no sa taga Riyadh, Saudi Arabia, taga Tuminani siya, kag taga Kanduni no. Salamat gid for listening. Terry Simpronyong, Dan Islafor, si Digong, nga bata ni paring John Flora Mercurio. Mercurio family. Si Digong, hindi niya President Digong nga. Bata ini, Digong, pila plag tuig Digong, gambon nito sa Aksyon Radio, no? Aksyon Hotline. Gong, morning da. Paring si Sir Ben Tanara Galea. Thank you, Gid. Erna Pampluna, classmate, salamat for listening. Ayos, ang iban, pwede, karon naman, dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon, balita, banat, huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may gusto ko pa galing tempo kung hindi naging magtugot. Anyway, ang iban hindi ko malabutan ng maminsahe, pakaronan na lang na sa Aksyon BBB program. No? Kag ang mga issues nga way naton matalakay karon nga aga. No? Anyway, ginapabalot na lang galing sa inyo kay World Radio Day activity starting February 13. Bali, buwas na inangadlaw, no? May ara sang motorcade. Starting point sa San Juan, fronting Negros Press Club. Kag tapos ini ko ng end point niya dito sa bahin sang Panukoy Gym, no? From San Juan Street, left turn sa Gonzaga Street,
left turn sa Gatuslao, right turn sa Rizal Street, amuning ruta niya, right turn sa Lacson, right turn sa Lizares, and left turn sa Araneta Street and will end at Barangay Gym. May ara sang one vehicle per station ang maintra sa motorcade. Assembly time at 8:30 a.m. Take off at 9 a.m. February 13, 2020 at San Juan Streets, Bacolod City. May mga kwandiriho, may mga radio stations, vehicle and personnel. Of course, makita nyo na dira, no? Why ni nagligad to na nga tagblato dulce ay nagbilungguan ay kabataan do kadelikado why na subong, no? May mga activities at 10 o'clock by tomorrow. May mass kung wala pare ti mga games na lang kuno, no? 11 program fellowship to 50 senior citizens of the said barangay. February 17 to 23, 2020, exhibit at SMX North Wing between Vikings and Sperry, opening on February 17 at 3 p.m. The February 29, tingog Kaghandurawan Awards and induction of KBP officers for 2020-2021. 6 p.m. to 10 p.m. Amo na siya, no, ang activities. Tandaan pala yung World Radio Day activities, no? So mga upod naton nga nagatrabaho sa radio, this is our time. Amo ning tempo man Ang consolation taman bla nga gina-appreciate, ginapasalamatan ang ato nangin contribution nga nagatrabaho sa radio, no? Sa EM ka man, sa FM ka man, sa drama ka man, nga nakahatag kita, no, sa kalingawan, informasyon, naka-inculcate kita sa aton mga tagpalamati, sa paminsaron lati, ang pagpasalamat ko kay isa, mabatyagan mo man. Thank you gina sa inyo. Pero ang nami, gidrisigian yun ay padala sa inyo sining nga mga entry kay sige pang CS Milliones 2020 kag-ari kita sa second week. Ingagaw padala, agon may chance ka mo nga magdaog sang premyo. May labot sa cash every week, may ara kita ginapanagtag dira or may ara ginahatag ang premyo nga para gid sa inyo nga makabaton naman no sang gift pack. Amo nang tandaan nyo gid. Kag sa grand draw may chance ka nga magdaog sang 1 milyon ka pesos nga premyo. Tiyading ka pa man, kapisan lang ang inyo kinanglanon. Why at the time, diri sa aton sini nga pagpangalagad, but before kita magtakop, liwat kita nga nag-remind sa inyo, amoning tiyempo subong, porti kadamo sa mga balatian nga nagatuluhaw, magluwas sa common illness, dugangan pagid, sining ginakabalakan, kag makamabatay nga virus. So, kabalo ka, ini sila nag-atake, malang nag-tapik sa aton kang madali kita nga mangin biktima kung mahina ang aton immune system, kag resistensya. Ang sekreto dira kag gina-recommend ko gid sa inyo mga produkto sang Dr. Alfred's. Gina-emphasize ko gini kay importante ang aton kabuhi, ang aton ikayang lawas. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, damo ina phytochemicals. That is number 1. While abot sina, no, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, bastante sa vitamins and minerals, halin sa vitamin A, pakadto sa zinc. Tiding kakita sa naiman, kundi kita ay pamilya ta nagabakal ta pagkaon, pero bisan ano kita kabusog, hindi kompleto sa vitamins kag minerals ang aton gina-intake. Pagi sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, punan ina ang ginakinanglan sa aton lawas, nga vitamina kag minerals. So, ano pag ginahulat niya ba? Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, magkabulig pa para sa may mga problema sa insomnia. Parisan mo pagid sang tea, a perfect combination for a healthy life. Tandaan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang hindi ko malabutan mga mensahe pasensya gid, o ginapabalo gali importante lang kini nanawagid sa aton kahapon si Ranel, no, si Toto Ranel Era, nga nagtaliwan ang tanan nga pamilya ko no ni Choice Iser Era sa La Castilla na siya nagtaliwan kahapon, no? Ang lubong wala pa na talanda
sa area ni Sang Buena Park subdivision sa Iyabata, no? So ginapabalong tanan nga mahimata pamilya ni Tioy Iser Ira, no? Nga ini siya nagtaliwan kahapon ang lubong way panatala kon san o pakigangot lang sa 0938-286-9484 ang nagapahibalo sinipaagi kay Ranel Era. Why not a time dari sa ato na pagpangalagad Wednesday edition sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline with Aksyon Henry Espolgar sa technical side, backup si Aksyon Dale Salazar, Aksyon JM Bikin. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!